Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Apat ka mga ginapatihan katapos ang NPA ang patay, duha ka mga soldado pilason kag isa ka sibilyan ang ginreport nga missing sa natabong encounter sang kahapon sa barangay Carabalan sa Mamaylan City. Ang mga iban nga evacuees nagpinauli sa ilang mga puloy-an kaina pero liwat ipabalik sa evacuation center. Yaring report. Bit-bit pa sa 61 anyos kasi Anyolina Sibil ang litrato sang iya anak samtang yara sa evacuation center sa barangay Carabalan sa Mamaylan City kaina sang aga. Humalin pa sang kahapon ang iya pagit-anay sa iya 24 anyos nga anak nga si Dennis. Wala pa siya sang kinaan-an kag tinulugan. Matapos matabo ang encounter sang kahapon, may nanugid kay Anyolina na mga kaigod nila balay nga nakita nila nga may duha ka mga lalaki nga nagkarga sa motorsiklo sa kay Dennis. Matapos ang among insidente, wala na makita ang iya nga anak. Missing man pati ang iya nga motorsiklo. Halimpan niya ba ako lang nga wag ni kinanaan. Wala kinaan? Ang way ikaway man gana kay way pa nakita ang bata ko. Gabi wala man tinulugan. Ito ng pabistaan sa mga pulis sa amon sa may Ang bata ko niya. Iya ubra pa na karga tapas pa na. Wala makilalaan kung saan sino o kung kabahin sang anong grupo ang nagbitbit sa iya nga anak. Gikatuan nila sa punerarya ang apat ka mga bangkay sang mga ginasiling katapos ang NPA nga napatay sa encounter kag ginlantaw ang mga patay pero negatibo. Ginpablatter naman nila ang insidente sa Mamaylan PNP. Ginakulbaan siya kung ano ang natabo sa iya nga anak. Residente man sila sa barangay Carabalan kung saan inatabo ang encounter sang kahapon. Sa evacuation center, may nagapabilin sa gihapon nga mga evacuees kaina sang aga. Ang iban sa ila, nagpauli na sa ila lugar pero ginpabalik liwat sang army sa evacuation center kay wala pa matapos ang clearing operation. Hambal, naghagin pasubuan man sila kung ning pabalikon kami dili kay wala pa kuno ka-clearing ang mga army. Ang 69 anyos kasi Imelda Panoy nagapanglabasan na tabo ang encounter. Sa piyak sang iya edad, nakuha pa niya nga magdaragan matapos ang sunod-sunod nga mga lupok. Anang panglaba ko yan. Tapos, Ako kay way ko katapos panglaba kay nang barak-barak na. nagalagan ka? Sa nagligad nga tuig, may natabo man nga encounter sa Carabalan pero sa lain naman nga sitio. Bali, hindi siya, the same barangay siya, part yapon sa Carabalan, pero hindi siya the same area. Lain ng mga sityo naman to ang previous ng mga encounters. Lain naman siya nga sitio man sa. Lain. Ba't ang sitio is layo? Layo-layo siya. Dawalos pulo parehas lang yapon ang distansya sa mga previous, no, sa mas layo pa ganito ang Kunalom. Ang area ni Subong mga more or less 30 kilometers lang alin sa 30 kilometers alin sa Purok. Suno sa PNP, as of press time, wala pa makilalaan ang apat ka mga napatay. Ginpasidungga naman ang duha ka mga soldado nga nagkalasamaran sa amo nga insidente. May mga matag-as nga kalibre sang armas nga na-recover ang Philippine Army sa encounter site. Ang Carabalan, ang lusot sa binalbagan kag ayungon sa Negros Oriental. Gani suno sa mga residente, hindi malikawan nga ginalabyan sang katapos ang rebelde nga grupo. Hindi ini una nga tiyoy minatabong encounter diri sa may barangay Carabalan sa Mamaylan City. Nagalaom ang mga residente nga kung tani mahumana ining dalan nga magakonect sa Mamaylan City padulong sa may tayasan sa Negros Oriental. Kay para sa ila kung mag-usbong ang turismo diri sang barangay, papaganhagan man ang insureksyon. Nagapadayon ang pagpanagtag sang DSSD kag sang barangay sa relief goods sa mga evacuees pati na check-up sa mga naglain ang pamatsag. Nagapadayon ang stricto ka checkpoints sa Philippine Army sa mga nagasinulod sa barangay.